Ari ka na. Sulod. Wow! Wow! Katahom nga pagkarom ang ginkuha mo, ha? Kapitan Salog. Kanami sang aircon. Kag, wow! Ang kama! Daw nagapangganyat na nga higdaan ta. Dali ka na, mahigda kita. Hindi ako pag-uyati. Ikaw bala, kaila sa imo sa akon subong, ah. Ari kita sa sulod sa hotel room. Eh, dira man gyapon magkadto karon ang tanan, di ba? Dali, dali ka. Unahon ta lang, making. Mas kadugay na gid ka, ha? Late na gid ko sa imo. Dali ka. Sulod dayon. Ay, sulod dayon, sulod dayon. May ara gali, oh. Isa. Daw gahana pa lang sa mambal, ari dali nakita, ari nakita ko ya, oh. Lagi, sorry, sorry. Late na gid ko sa imo. Dali ka. Uy, Isha! Oh! Bay, di! May lalaki ka diri nga upod. Ha? Nagabitbit sang long arm. Sino ka? Ha? Pungko! Magpahinunong! Ano ini, ha? Sino ka? Hindi na kinahanglan nga mahibal-an mo kung sin-o ako. Apang sumugod sa oras nga ini, nungkang na ni hikap sa panit ni Juljelin. Ah, Juljelin. Daw, ano, buwa lang to. Apang sumugod sa oras ini. Magpahinunong! Ano ini, ha? Sino ka? Hindi na kinahanglan nga mahibal-an mo kung sino ako. Apang sumugod sa oras nga ini, nungkang ini hikap sa panit ni Juljelin. Buhaton mo. Kay sa oras nga Wala gid ka, sir. Ay, oo. Buhaton mo. Kay sa oras nga mabalitaan ko, magpanago ka na daan sa alibutod sang bugas. Kay ayamon ko ikaw kag tugason. Ano, ano, ano? Hindi. Oh, Bisbong. Kung wala mo ginhalitan si Juljelin. Dili ko kaano sa Julie, Juljelin, Julie Jean. Julie Jean. Julie Jean. Ano, ano, ano? Hindi. Oh, Bisbong. Kung wala mo ginhalitan si Julie Jean, kung tani subong, hindi amo sini kabuhi nga nadangtan niya. Kung tani deserve niya ang kalipay para sa iya to. Ay, sorry, ay. Kalipay nga para sa iya. Nang Hindi amo sini kabuhi nga nadangtan niya. Ginhilabtan niya, ginpabusong niya bala, oh, ginhilabtan. Ginhilabtan. Sorry, sorry, Abi mo, kung mabong hilabtan. Lay, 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 nang ginanap ko. Sorry, sorry, lay. Ano, ano, ano? Oh, Bing, kung wala mo ginhilabtan si Julie Jean, kung tani subong, hindi amo sining kabuhi nga nadangtan niya. Kung tani deserve niya ang kalipay nga para sa iya tubtob siya mapatay. Ugaling manghaliton ka. Mahingaliton. Mahay. Kay, Mahingaliton. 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 Kung tani deserve niya ang kalipay nga para sa iya tubtob siya mapatay. Ugaling kay mahingaliton ka. Pagkatapos mo nga makuha ang pusto mo, kanami lang sa imo magtalikod sang pinamataan mo. Ilabi na ang bata mo! Ay! Ay! Ano buhaton mo sa akon, ha? Patay mo ba na ako, ha? Padudlaan lang siya. Ha? May silencer ang pistola ko nga ini. Kag bisan patyon ko ikaw diri, mahimo ako sang paagi nga Mahimo ako sang paagi. Mahimo, Mahimo ang paagi. Mapalikis. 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 Oh. Mahimuan mo sang paagi. Padudlaan lang siya. May silencer ang pistola ko nga ini. Kag bisan patyon ko ikaw diri, mahimuan ko sang paagi nga mapalikis nga Ang patay mo nga lawas. Sorry, sorry, sorry. Nga hindi ako Mapalikis ang patay mo nga lawas. Kag bisan patyon ko ikaw diri, mahimuan ko sang paagi nga mapalikis ang patay mo nga lawas. Nga hindi ako manalabton. Sir, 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 kung sino ka man, sir, kag kung ano man ini, sir, iambal sa akon ang luyag mo nga buhaton ko kay tumanon ko. Magpamati ka! Ginadumili ko nga magpalapit ka kay Julie Jean. Lakip na sa bata. Sir? Kay oras nga maperwisyo mo sila, utason ko ang kabuhi mo. Matag! Oo, oo, atag, pangako, sir. Pangako. Malikaw na ko sa iya, sir. Indi na ako magkita pa sa ila. Pahalin na lang ako diri, sir. Maluoy ka. Maluoy ka, sir.